Mga kapuso, education is the key to success. Ini ang hurubaton nga ginauyatan gid ka ginahimo inspirasyon sang kabataan nga nagabaka-baka eskwela para makapangaman sa maayong nga futuro. Abi mo kapuso, hindi lang ini para sa young generation ha, kundi para sa tanan anuman nga edad. Subong nga aga, mabilib gid ka mo for sure sa aton lolo kag lola nga sa edad nga 70s and 80s ha, wala yan nagpaulihi sa handom nga makatapos kag mapaumwan ang ila kabuhi. Mga kapuso, sa probinsya sang Iloilo, may mag-asawa nga gindayaw recently matapos sila dungan nga nakatapos sa Alternative Learning System kun ALS sa Alimudjan Central Elementary School sa piyak sa edad nga 78 kag 87. Kapisan kag dedikasyon gid ang nanging pundasyon nanday Lola Monica kag Lolo Arsenio Florentino. Subong nga aga abi mas kilalahon ta pa sila. Maayong aga Lola Monica and Lolo Arsenio. Welcome sa amon programa GMA Regional TV Early Edition. Good morning, Ma'am Kate. Good morning, Ma'am Kate. mga tagpanamati sang kapuso. Una sa tanan, congratulations gid sa inyong aduwa paggraduar sa Alternative Learning System last September. Anong feeling ninyo subong? Pagi kami kaya naka-eskwela kami, nato naman ang handom naman. Nakagraduate kami. Nalipay kami kaya nag-eskwela kami kaya nagkatapos. Lola Monica and Lolo Arsenio, ano gid ang mayor nga rason nga nagdesisyon kamo nga i-try ang pag-eskwela sa ALS? Di para nga manaman naman ang ipipisyal mo naman ko ang mayad nga pag-eskwela makatapos kami gid sa amon nga handom nga makawa na amon sa diploma. Mahangpan taman ang ginatuon ton ang taman nga para sa gulingan ta nga paghimakasi. May hangpon man ang kabataan ta kung sa urihi ko no maka-eskwela man. Ang importante, may goals kamo sa gihapon kadtuan ta ng moment samtang nag-eskwela kamo sa Alimudjan Elementary School. Anong favorite gid nga part nyo sa klase? I-describe di sa aton nga mga kapuso ang life as students at your age. We've heard nanging teacher nyo pa mismo ang inyo anak. Kung may ang kwan kami kinabahin-bahin amon ko sa amon nga mga kinanglanan. Ang namin nga nangabahin-bahin sina, ang iya bala nga lesson sa strand 4 namon about sa life skills, no? Nga about sa how to manage your home and finances, no? Mora hindi ko gimlipatan ang namanaan ko nga gini tudok na kag sarang ko mo sa nagulingan ko. Pre sa bikra may padalang bataan kwarta kag may sobra itigana mo sa garson sa umamo kag sa pagkaon. Meaning life skills man ang ay sila duwa. How to manage so financial finances. Kanaman nagapilit, kanaman mag-eskwela, kung ibara, ta mag-eskwela, kung kita na nagtudok naman na. Di nalipay ako kay na eskwela na kami kana, ay ginatuluan na kami. Di mabudla ang kalakon kay may edad kami rin mo. Bisan kapera mo sulitin ka hambal. Nakalipat ako. Pagin ako kay bata ko, bistra ko. Lastly, mensahe nyo sa mga kasubong nyo ang ginikanan for them to be stronger para sa ilaman mga anak kag hindi makapoy maghandom sang mas maayo nga estado sang pangabuhi. Hamba ko sa mga kapareho ko nga edad na mag-eskwela ka mo, hindi mo magkahiya. Tinangnan, eskwelahan na dagid para nga kung mag-aral ang kabataan da, kung ito rin, masalahan ang pangabuhi da. Magimakas ka, mag-eskwela, tapuson, gini para nga makasapo ka kubra mo. Sa uring adlaw, kung may pangabuhi, mo taway, may ubrak mo. Sa ako na experience nga, no, amo ni siguro nga dira ko bala na feel gid nga mas more pagid ako mag-dedicate sa akan nga profession, no, agud nga mabuligan ining mga out of school adults nga feeling nila wala na sang chance nga makatapos sa ilang nga pagtuon, no. Ara gali si ALS, no, nga magahatag sang hope
agud nga matawan sing kahigayunan ang mga pariho sini sa ila bisan sa elementary lang o kon sa high school, no. Regardless of age, regardless of status in life nga ara si ALS nga magahatag, no, katungod nga sa ALS may pag-asa gid, no. Salamat gid Lolo Arsenio and Lola Monica Florentino. Be strong gid ha. Ano man ang maabot nga kabudlayan, malampasan gid ina basta ang pamilya ulok danay. Salamat, Ma'am Kek. Salamat po sa mga kapuso. Ma'am Kek, salamat sa mga kapuso. Kag thank you so much mga viewers ang GMA Kapuso. Madamo nga salamat. Dugang nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.